Tan-awan ko lang kung anong matabo sa imo. Tan-awan ko lang. Kag kung wala ka na, si Rosie among akon una nga biktima. Oh, hindi na ako makahulat sang tion nga makuha ko ng palanublion nga ginbilin sa iya ni Peter. Kinahanglan makuha ko ina. Kag wala ko nagaduad-tuwa nga buhaton nila kay Rosie. Wala ko sang labot sa iya. Hindi ko siya anak. Ginpilit lang ako ni Peter nga ang kunon siya nga anak. Agod hindi siya matawag nga bastarda. Nagpasugot ako sa gintanyag niya nga kasal. Bago nagpangako siya nga hatagan niya ako sa pila ka ektarya sa iyad tuta. Kadyutay kaayo nga manggad para nga bayad sa akong pagpasugot sa iya plano. Apang subong, matumanay na. Sa kalalangan ni Ormoc, ang ginasiling ni Darrell nga iya sa laligan. Anong imo nakuha nga informasyon sa usang na Ormoc? Isa siya kasulugon sa balay sang isa ka may sarang nga asindera. Kag nagapauli siya sa ila balay kung Domingo. Medyo malayo ang iya balay. Kag may alagyan nga may kakahuyan. Kag dira ko siya birahon. Maayo ko naman. Gusto sang akong partner nga si Lynn nga tipukon dayon ang usang na. Tungod amoy nang nagapugong agud nga matuman ang amon plano sa mga babayi nga iya ginasiling. Okay, boss. Akong may balo. Kabiga na lang nga wala na ang usang nga ina. Sulugoon. Wala na sa may mangita sina sa iya. Gani kabiga na lang natapos na ang problema. Kung amo man sina ang aton biktimahon. Maayo. Tungod malipay sina ang akon partner. Rosie, iha. Nabala ka kagid ko no, kay wala ko makapauli kagabi. Oo, Nay. Kagabi, ginhulat ko ikaw sa panyapon. Apang wala kagid mag-abot. Sorry lang anak ha. Ano kay kadamo sa ginhambalan namon sang akon amiga eh. Ganing nalipat ako sang oras. Kag wala man ako makaibalo. Nga wala na sang load ang cellphone ko. Kagamo ato eh. Dito na lang ako nagtulog sa iya. Ay, pasayloa lang ako anak, ha? Wala sang kaso, Nay. Ay, ginpabugal ko gidikaw sa akon mga abyan. Wala labot nga matahong ka. Maalam ka pa. Kag ikaw ang nagatipan sang aton kabuhian. Ginabuligan man ako ni Uncle Primo, Nay. Madamo siya sang ginatudlo sa akon. Kung buhi lang si tatay, kung tani, nalipay gid siya. Nangin isa lang aton pamilya kung tani, Nay. Ay, amoy nang rason. Kung nga naglakat ako, Rosie. Sa mapatayang imo, amay. Luyag ko na lang nga mapatay man. Madamduman ko gani ang natabo. To sa mahikog ako. Amo man ako, Nay. Hindi ako maluyag nga madula sa akon si tatay. Kag Rosie, anak. Ginapangayuan ko sang patawad ang ako nabuhat nga pagsakit sa imo balatyagon, ha? Palangga ko gid ikaw, anak. Kun amo, nga masami mo ako kinasakit, Nay. Amo man gani nang natingalahan ko eh. Palangga ko ikaw. Apang nga masami ko ikaw ginasakit. Ang rason, kung abi, may balatian ako. May balatian ka, Nay? Ano nga balatian? Nagpakonsulta ako sa isa ka psychiatrist. Kag napamatudan ngang sobra ko nga pagpalangga sa imo kag sa imo amay. May malaing nga epekto sa akon hormone.
Saan na makapalain ang sobrang pagpalangga, nay? Amoy na siling sa akon sang doktor eh. Ang sobrang pagpalangga, makapalain man sa akon. Kay nga kamo lang ang ari sa pensor ko eh. Ang natabo nga, na-overdose kamo sang akon pagpalangga. Apang matuod na. Palangga ko kamo sang imo amay. Do sa mahikog ako, bangon sa pagpalangga nga ina. Masamay ko ikaw nga ginasakit sadto anak. Apang epekto ato sa akong pagpalangga sa imo, kag sa imo amay. Gani may bes nga, ini ko na mahibalan. Kundi ng husto, pag hindi husto. Apang nag-ayo na ako. Nagpa-therapy ako eh. Kag napiyaran ko man nga, wala ko na ikaw ginasakit. Tungod ina kay nabulong na ako. Kagabay pa nga mahangpan mo ako anak ha. Ginaminer-miner ko na lang ang pagpalangga sa imo subong. Kibase bala kung magbalik naman ang ako ng sobra nga pagpalangga sa imo. Hindi ako maluyag nga masakit ka, Rosie. Bagod amoy nang matuod eh. Palangga ko gid ikaw. Kung tani mahangpan mo ako anak. Nay, nahangpan ko ikaw. Nakahangop na ako. Kag hindi ka magpalibog. Sa pihak sang tanan, wala nagbag-ong akong pagpalangga sa imo. Bangod ikaw ang akon iloy. Salamat anak ha. Palangga ko gid ikaw. Tandaan mo gid ina. Napapati ko si Rosie ang akong tanan nga ginsugid sa iya. Nga pulos lapaw. Apang kinahanglan, wala siya sang paminsaron nga nagainartista lang ako. Ha! Hindi ko siya anak. Anak siya ni Peter sa lain nga babay. Kaginpagwa lang nga kung iloy niya. Sa sina, hindi siya matawag nga bastarda. Kaganon nakuha ko. Anong kabayaran? Ang 5 ka hektarya nga duta agin papanubli niya sa akon? Ha? Nagduga nga akon kaakig. Nagduga ang kainit ko kay Peter. Kag hindi niya ako mabasol kung naging hamakan ko siya sang pala. Kagang matahong pa. Kay si Tom ang nag-ako sang akon sala. Otro pang gago nga to. Nagdumdum siya nga, nagahigugma ko sa iya. Gani, hungod siya nga nagpapriso. Apang makuha ko ang inpanubli ni Rosie sa iya, amay. Makuha ko na. Mahulat na ako sang husto nga tion. Domingo subong. Kag mapauli ang usang ina sa ilabalay. Gani matuman ni Ormok ang ipabuhat sa iya ni Darrell. Kag kung wala na diri si Osang, mahapos ko nga mabuhat ang akong plano bato kay Rosie. Mapauli ka na sa inyo ng usang? Oo, day Rosie. Mapauli anay ako Hibaluon ko kung ano na nagakalatabo dito. Sige nang. Maghapit ka anay sa akon antes ka maglakat ha. Kaihatag ko sa imong sweldo mo. Kag ang bulig ko para kay ising. Abaw Salamat giday Rosie ha. Pero si Ising na lang ang hatagis ang kwarta day Hindi na lang ako. Sige lang nang usang. Mangita man kami gihapon sa kabulig kung wala ka dire. Kagabi mo,
Maayo gi kay ikaw nagbulos kay Ising. Naluyagan kong trabaho mo. Wala ako sang isaway sa imo. Salamat giday Rosie ha. Kag nalipay gid ako. Nga naluyagan mo nga akong trabaho. Buwas, aga pa ako Para nga makaluto ako sang pamahaw ninyo ni Mamuli. Sino ba na nagkaparuktok kay naman? Mahina ang paruktok niya. Pareho ba nga daw nahadlok siya kang makipot ako? Sino yun Si Balto.